naga-eskwela pa ako sa philosophy sa Manila, kada tuig nagapauli ako sa Masbate. Tapos ang ginasakyan pauli sa Masbate, barko halin sa Manila padulong sa Masbate. One time, year 2007, nagpuli ko, and then paghalin sa Manila, may ginabalita nga bagyo nga maabot. Actually, ang Metro Manila, signal number 1 na. Sang una, pwede pa magbiyahe kung signal number 1. So, paghalin sa pier, sang Manila, malinong ang dagat. Nami tanawon ang dagat. And then, mga alas 10 naglarga ang barko, mga alas 4 sang hapon, samtang nagakatulog ako, hinali lang ako nakamata kay kakusog sang sang hampak sang balod sa kilid sang barko. Tapos nagwa ako, kita ko nga makusog nga ulan, makusog ang hangin, kag dalag ko nga mga balod nga halos magtabon sa barko. Kag naga-hiling-kiling ang barko. Siyempre, halin sa seminaryo, nagkuha ko sang rosary beads kag nag-start ko sa pag-pray. Tapos nagapanawag ko sang tanan nga manungduman ko nga mga santos. Ginatawag ko nga buligan nga maglinong ang dagat. Waay gid. Alas 5, grabe ang akon kahadlok. And then nakadumdum ko sa among formation nga as Christians mayara kita nga otoridad sa pagpauntat sang mga kalamidad, sang mga bagyo, sang hangin. Hinay-hinay man ko dito sa kilid sang barko, daw na huya ko bala, gahinay-hinay ko, tapos akon ginagawa ang akon kamot, kag gina-pray over ang dagat. Pray over na akon, in Jesus name, stop na, paglinong ka na. Ay waay manggapon, hasta naggabi, kag dito pagid baskog ang akon kahadlok nga kay madulom, waay nasang makita. Siling ko, okay pa to kanina mga alas 4 kay bisan kusog ang hangin, kusog ang ulan, dalag ko ang balod, kung malunod ang barko may makita ka pa. Tigabi, waay na. So grabe gid ang akon kahadlok, waay gid ko sing kalinong. Waay ko sing kalinong sa akon kasing-kasing. And then, samtang nagabiyahe ang barko, nagkapalong ang makina sang barko. Sus, pag magbalik na pag-andar ang makina sang barko, may nagaguluwa nga daw mga baga dito sa tambutso sang barko. Siling ko, patay na. Sunog na ang barko, wala na. Gintext-kan ko na akong mama, yampo na lang ko nga makaabot pa dira sa Masbate kay daw dili nagud kaabot ang barko, signal number 1. Tapos nagasugat kami sang bagyo. Siling ko, milagro na lang gid ni makaabot sa Masbate. Kag mga utod ko na ni Kristo, mga alas 2 sang kaagahon, naguntat man. Tapos hasta nakaabot dito sa pantalan sa pier sang Masbate nga malinong ang dagat. Mga utod ko na ni Kristo, nakarelate ako sa experience sang magintutunan ni Jesus samtang nagabiyahe sila dira sa dagat. Kaupod nila si Jesus, hinali lang dalag ko ang mga balod, makusog ang hangin, kag grabe ang ila kahadlok. Sabi diri, siling diri sa ebanghelyo, lapit na mapuno ang kuan. Makapan, hapit na makapan ang barko, ang ila ginasakyan, ang ila sakayan, hapit na makapan. Nadlok sila siyempre kay mapatay gid sila. Tapos si Jesus nagakatulog, relax na relax. Ang mga gitutunan wala ma-relax. Nga tungod kay pag-abot sini nga tion diin makusog ang hangin, dalag ko ang mga balod, siyempre ang magintutunan dili nila kontrolado ang nagakatabo
sagwa. Sinulang ang mayara nga kontrol ang Dios. Amo to nga tulog ang aton Ginoong Hesukristo nga kontrolado niya ang nature, kontrolado niya ang dagat, ang hangin. Gani pagmata niya, iya ginsilingan ang hangin, untat ka, maglinong ka, pati ang dagat kag naglinong. Mga utod ko ni Kristo, ang dagat kasubong man sang aton kabuhi. Ang dagat makahatag sing aton mga panginahanglanon, mga isda, para makakaon ang tao. And sometimes kung malinong ang dagat, mag-enjoy kita maglangoy-langoy. Nang langoy ba lang gakayang, o enjoy ka, lutaw-lutaw ka to sa dagat, magsalom-salom ka sa dagat, enjoy. Kung may mga anniversary, birthday, kasal, bunyag, adto magkadto sa dagat kay nami dito sa dagat. Pero sometimes sa dagat, kung daw ginakutaw ang dagat, imbis nga maghatag sing kabuhi, makapatay ang dagat, makalumos, makahahadlok sa dagat. Kapareho man isang aton kabuhi. Kung normal ang dalagan sa aton kabuhi, nami ang pagpuyo sini nga kalibutan. Sometimes kung may birthday, may kasal, may celebration, gakanta-kanta kita. Bisan dili magtugma ang tuno, ang boses, kag sang musika, kanta lang, basta kay enjoy. Pero sometimes, sa aton kabuhi, may mga tion na daw malumos man kita. Damo. Dili bala kita mga Happy Father's Day. Mga asawa, wala bala nag-abot sa inyo kabuhi nga daw malumos na kamo sa inyo bana. Bisan ano na ang imo ginasiling, dili gihapon nagapamati. Mga bana, mayara man nga tion na daw malumos man kamo sa inyo asawa. Nga wala ka pagani dagmuklat sang imo mata, daw Armalite na. Oh, ratatat daw Armalite. Tapos sabad. Oh, namo na lang na ang iban sang mga bana para makalikaw sa gamo, magwa na lang adto sa iya mga higala sa mga abyan didto mag-inom-inom para dili lang makaatubang ang makalumos sa iya kabuhi dira sa sulod sang balay. Damo. Dili naton kontrolado ang kabuhi. Kung sa aton lang nga tawhanon nga ikasarang, hindi gan naton masarangan ang mga pressure sa kabuhi. Labi na subong panahon sang pandemya, nagakahadlok kita, dili kita malinawon nga gatrabaho ka, gasimba ka, galakat-lakat ka dira, tapos may nasugata ka, di positive gali. Anong resulta? Lockdown ka 14 days. After 10 days, swab test ka, mapositive ka, another 14 days. Dili ba na makalumos sa kabuhi naton? Nga ikaw tatay, ang imo trabaho for that day lang. Imo trabaho subong, trabaho ka subong, pagkahapon sweldo, dalon nimo sa imo pamilya. Di kung ma-lockdown ka, sino ang magpakaon sang imo pamilya? Dulungan ka didto sang 5 ka lata nga sardinas, 3 ka bilog nga noodles, 2 ka kilo nga bugas, makaigo na sa sulod sang 14 ka adlaw. 6 ka bilog ang miyembro sang pamilya, yara ka mo sa sulod. Mga butang nga daw makakuga sa aton, makalumos sa aton. Sometimes maratol kita. Ilabi na gid kung pag-swab test sa imo mapositive ka, abi ninyo mga utod kura ni Kristo, daw nagadala kasing bomba. Nga mahibalaan ka nga positive ka, magalikaw ang mga tao sa imo. That's torture. Emotionally. Even members ang imo family, dili pwede
kapalapit. Halina ko sa Bohol, January, grabe ang akon kaluoy sa isa ka pamilya. Nga ginubo ang iya bata. Tungod kay pobre, halin sila sa bukid, ipadala niya sa ospital kay ang nanay nang hiram ng pera sa mga silingan nang hiram ng pera para igasto sa ospital. Ti adto na ang iya anak sa ospital. Pag-abot sa ospital, gin swab-test, positive. Napatay. Ti ang protocol ilubong dayon. Abi ninyo mga utod ko ng Kristo, nagabiyahe ang nanay pa kadto sa city, ang iya anak nga napatay nagabiyahe padulong sa ila kay ilubong. Nagsugat sila. Pag-abot niya sa ospital, waay na ang iya anak. Adto na sa bukid kay lubong. Di balik naman sa dito sa bukid kay gusto niya makita ang iya anak before ilubong. Pag-abot niya, gintabunan na. Mga utod ko na ni Kristo, subong ginatistingan ang aton pagtuo sa Dios. Nga waay kita sang kalinong tungod kay kung aton lang taon, waay kita sing kontrol sa aton palibot. Nakalipat kita, mga utod ko na ni Kristo. Ngayari sa aton ang Dios, nagaupod sa aton ang Dios. Di ba? Sang panahon nga kita gibunyagan, ginangkon kita sang Dios. Nahimo kita nga mga anak sang Dios. Dira sa bunyag. Kung kita mga anak sang Dios, ang kada isa sa aton, presensya sang Dios. Kung presensya kita sang Dios, mayara ka nga otoridad magdala sang kalinong sa kabuhi diri sa kalibutan. Pero nga dawala sing kalinong pag-abot sang problema tungod kay nakalipat kita nga mga anak kita sang Dios. Si Jesus nagakatulog bisan ginasudlan na ang ila sakayan sang tubig, hapit na makapan, mapuno. Pero gakatulog gihapon siya. Tungod kay nagasalig siya nga ang iya amay dili sila pagapabayan. Secure sila. Amagin tutunan, nagakalisang sila, nagakahadlok tungod kay dili nila control ang nature. Pero ang Dios kontrolado. Waay sing iban nga makabulig sa aton mga utod ko ni Kristo. Ikaw ma-lockdown, ma-positive ka, yadto ka sa quarantine facility, ikaw lang isa, 14 days. Ultimo gani ang dulong sa imo sang pagkaon, yara lang sa sagwa, ibutang lang dira sa purtahan sang imo kwarto. Butang sa purtahan sa imo kwarto, pag abli mo wala na dira ang tao. Sino ang kaupod mo sa sulod 14 days? Kung kulang ang pagtuo sa Dios, lumos kagid. Lumos. Mawadaan kasing paglaom. Pero salamat sa tong mga na-quarantine, nakagwa tungod kay wala kita ginpabayaan sang Dios. Sa mga pamilya nga na-lockdown, dili kagwa, kulang sang pagkaon, hasta subong buhi pa kita. Tungod kay wala kita ginbiyaan sang Dios. Kaupod naton perme ang Dios. Kag sina nga kamatuuran nga nagalanog sa atong mga dalunggan nga dili kita ginapabayan sang Dios, amo ina ang makahatag sa aton sing kalinong sa tunga sini nga pandemya. Ang aton pangamuyo sulod sini nga misa, nga bisan pa ano ang matabo sa kalibutan, unungan kita, upudan kita sang Dios.
kay initanan may katapusan. Amen.